Anay Kagawad Plaridel Navagin katingalang pagduso sang konseho nga pagpaimbestiga sa water franchise nga ginaprubahan sang tinalikdan nga City Council. Si Zen Kilantang nakatutok live. Zen? Kate, matapos nga ginduso ang resolution sa konseho na tuhoy sa pag-review sang legalidad sa nga water franchise sang tatlo ka kumpanya, ging question ini ni former City Councilor Plaridel Nava. Posible nga magadala sang negatibong epekto sa mga investors suno kay Anay Iloilo City Councilor Plaridel Nava ang nanginakto sang sangguniang panglungsod nga mag-adoptar sang resolution nga nagamando sa City Legal Office nga i-review ang legalidad sang tatlo ka water franchise nga gin-grant sa New Earth Water System Incorporated, Manila Water Philippine Ventures Incorporated and Tubig Pilipinas Group Incorporated, kag Prime Water Infrastructure Corporation. This will send a very wrong message to our investors. Nga wala sila galiya sang guarantee nga kung mag-invest sila diriya, ginatag sila yung prangkisa, sige-sige yun nga review. For what? So makita ko nga may malain yun nga motibo sa bahay ni Jay Treñas, pasikispektar siya nga istoryaon sa mga kompanya nga pag-negosyaron siya. Dugang paninava antes mapasarang ordinansa sa pag-aproba sang prangkisa sa water distribution companies, naghatag na sang legal opinion ang City Legal nga may poder ang konseho sa pag-grant sang water franchise. Pahayag ni Nava handa siyang atubangon sa korte kung may ipasaka gid man nga kaso batok sa ila apang hindi na pagdalahigon kag gub-on ang kabug-usan nga konseho. Siguro wala man na sa bokabularyo ni Jay Treñas ang ginatawag nga protocol ng courtesy. Amo na kasi there must be something wrong with his mind and he needs to have a drug test as soon as possible. Gintinguhan sa news team nga makuhaan sang bahin si Iloilo City Councilor Jay Treñas sa pahayag ni Nava apang wala ini nagasabat sa mga tawag kag mensahe sa iya. Kate, ginahulat na lang nga mabaton sang City Legal Office ang kopya sang resolution agod makasugod na sa pag-review sang validity sang gin-grant nga prangkisa sa tubig. Kate? Madamo nga salamat, Zen Kilantang.